Happy Bulwat Karipunat, Rina Gamak, 2023. Isa naman naton kakababayan, ang nakabaton sang blessing, kag mawasak ang iyang balay-balay sang iyang utot. Gani kung ikaw nagalantaw sini nga video, senyales na ini nga mangita ikaw sang afam. Galaw-galaw, kay basi mapanos ang imong perlas. Gani, partido PP, pongko, plastar pamati, kay subo nga punto por punto. Tanan nga mga single kaglaon, ang wish ko sa inyo, nga makakita kamo sang afam, nga kamo lodhan-lodhan, kag kamo sirib-siribon man. Una nga punto, lantaw nga sa sobra kapislian ninyo, mapasanaon na lang kamo permi. O kung kilig-kiligon, sa love life sang iban. Pangita ka mo sang afam, ano pag inahulat ninyo, amo na ining sinyalis para magmuad kag mangita to kamo. Kaya nga ako may afam, simple gid lang. Number 1, hindi ka naman merinda sa mga karbaw kag inyo mga pagkabutang o kon kadutaan. Ikaduha, pinaka-importante, kon maka-afam, baw Diyos ko. Maimpas ang utang ni mama kag ni papa. Gani oro agwanta para for the sake of afam. For the sake sang afam, baby oh well ang katapat. Gani agwanta ha ang almoranas, ang importanteng utang maimpas. Ikaduha nga punto. Gakaubusay na sang afam. May partner nga babae kag lalaki, ini partner nga laki kag laki. Ti wala ka gid da? Wala ka gid sang may nakita? No Diyos ko, tanibikan 4M na lang. 4M. Matandang mayaman, madaling mamatay. Bibaton kong 4M, matandang mayaman, madaling mamatay. Di wala kagid 4M. Ang importante pang itaon sang 4M, diver. Diver nga 4M. Buot silingon, tanda magsisid, tapos dogay ang ginhawak kung siya magsisid sang imong sisi. Ikatatlo nga punto, sa mga interesado magka-afam, no? Lantaw ka mo dire, gusto ninyo magka-afam, gina pangamuyo nyo ginga tani maabdan ka mo sang afam. Duha gid lang ang tips ko sa inyo. Una, lantaw siya ginalodhan-lodhan. Ikaduha, pinaka-importante, dapat ang afam, porte maglaplap, inang kon maglaplap, daw so ang yang ginasop-sop. Ikaapat na punto, sang una, makakita ko sa mga amuni nga video, inang mga gasugat sang afam sa may airport, baw. No? Gahambal gid ako, baw. Sana all. Kasi syempre, may kababayan na naman kita nga maimpas ang yang mga kautangan. Maimpas o kon maimbargo o kon, ano gid tawag na ma? Makuha blaw, hindi maimbargo ah. Ang gani. Ay, dali lang kid. Okay, dugay. Imbis na maimbargo, blaw, magawad. Magawad yan naman ang yung mga gipang prenda nga mga kadutaan kag karbaw. Muna sang una. Muna akong ginahambal. Pero subong, ini-special. Kahit syempre lang tawa. Lang tawa sila nga duha. No? Tungod sa ilang nga ka-special, nga siya ginaludhan-ludhan, bakag duha, ginadilap-gilapan ang akon nga hambal. Congratulations kabayan, kay ikaw naman ang mabulian. Gani. Agwanta, Karipunat, Rina Gamak. Thank you.